Galing po ang presentation and panel interview ginpangunahan ni Mayor Jared Treñas. Samtang kompanya nagpamati sa startup pitches, Gindayaw ang Iloilo. Kumpiyansa ang Iloilo City Government para sa presentation kag panel interview sa Galing Puok Awards 2022. Entry sang syudad sang Iloilo ang iBike kag bike culture nga nagsanyog upisa sang pandemya. Ginpangunahan ni Mayor Treñas ang Team Iloilo para sa final presentation. Nagupod ban sa former Councilor J. Treñas nga isa man ka bike enthusiast, Mr. Jack Cunlo sang Public Safety and Transportation Management Office o kon PSTMO, Mr. Butch Peñalosa sang City Planning, Ms. Lucy Sinay sang Public Information Office, Leia Lara sang LEDIP, kag Architect Wilfredo C. sang private sector. Ginpakita sang syudad sang Iloilo paano nakabenepisyo ng kalain-lain nga sektor bangod sang paggamit sang bisikleta bilang alternatibo nga transportasyon. Humalin sa pagdamo sang bike shops, pakalto sa benepisyo sa palibot bangod sa paggamit sang bisikleta. Nagpasarma ng Iloilo City Government sang ordinansa para sa proteksyon sa mga bikers kag mas madamo nga bike lanes ang napaobra. Hindi lamang ina, bangod madamo ang nagamit sang bisikleta, padulong kag halin sa ilang mga trabaho. Handom sang syudad makilala ang bike culture bilang best practice, ilabi na sa panahon sang pandemya. Madamo sa mga Ilonggo ang nagbisikleta para sa ilang mental health, healthy lifestyle, kag alternative transportation. Ang awarding sang Galing Puok 2022 ang hiwaton sa Malacañang Palace buwas nga adlaw. Galing nagasalig si Mayor Treñas nga makuha gid sa mga Ilonggo ang kadalagan. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Gindayaw sang Dynamico Space, isa ka kumpanya nga nabase sa Amerika, ang mga startup pitches sa syudad sang Iloilo. Sang damnag lang, ginbisita sang grupo ang Iloilo City para magpangita sa mga negosyo nga mahimo buligan maangot sa mga foreign investors kag mayara sang dako nga potensyal. Target nila nga makakita sa mga bagong gamitan, ideya o tools nga mahimo magamit sa agriculture, science and technology. So our trip to Iloilo was really interesting and very productive, right? So yesterday we were supposed to see a pitch from 3 startups, but we heard pitches from 11 startups, and a lot of them have really good ideas, but with a little bit of focus can be invested in by international investors. What's interesting is international investors don't know Iloilo has these potential startups. Pila sa mga nagtatak sa grupo amo ang pitches para sa farming o kon pagpanguma kag produkto kaangay sang cinnamon oil. We sat down, we listened to the pitches. One is a farming product that can revolutionize farming and increase farming, and using the data that they gather to increase that. There was another startup that was producing cinnamon oil in a specific way that they're able to mass produce and scale internationally. Magabalik sa Iloilo City ang Dynamico Space sa masunod nga tuig para sa panibago nga set sa mga maluyag mag-pitch sang ila inventions and innovations. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.